nyo, yasop na kita tugtog technology stress sa 684 kHz. Sa mga naupo naman sa aton live, syempre dito Wilma, sa mga nag-upod sa aton live sa karon nga hapon via Facebook Live. No, ara lang dira Action Radio Bacolod 684. Click nyo lang, may live. Ito na kita ni Tito Wen. Kaga pwede man sa YouTube, no? Pwede kita off na sa YouTube. Search nyo man, Action Radio Bacolod. This is my Action Radio Bacolod Live na kag mga natipon man nga mga balita sa Action Radio Bacolod News Center. Ara man sa among website, pwede ka mong dira ka lang in, na www.actionradiobacolod.com.ph. My chances to radio dira, click nyo. Mabatian nyo man sa Tito Wilma. But anyways, kanangabal na natin ang mga dapat natin himuon kay daw medyo kung hindi kita maghimo sinasaugalingon ta kabudlay gid ihulag, no, na kabudlay gid ihulag kay hindi kay gid kapag gusto ihulag. That's why nga ang aton mga health protocols himuon yung gid kung wala lang kami himuon gid importante nga makagwa kami sa inyo balay mas better nga ara lang siguro especially ang aton mga kabataan, ha, masubo man ang mamabatian naton nga mga balita. Pero hindi na nato mapawalaan sa iban nga wala nagapati, si ara na gid na iya, no? Kinahanglan na gid naton ang maghanong. Kag kalabanan mga wala gani mabakunahan. So wala man kita unsa papag indanyo, na basta mayo lang ang pamatyagan, healthy mapagsik ng atong lawas pwede kid, no? Subo man ang sabay walo ka miyembro sa pamilya, ha, duha ka mag-utod ang nadula sa among nga pamilya, mga wala pa na bakunahan. Sido among na siya bala, na hinay-hinay lang kita mga anak. At kung makahimo kita sa mga maayo para sa atong ikayong mas himuon naton. Kaya subong man nga adlaw, syempre, bahatag man kita mga update sa nagakatabo sa panibot naton, ada pagid aton dalagan sang panahon sa mga pensyonado naton sa gobyerno. Sa mga pensyonado naton, mga 4-piece beneficiary naton nga ba nagaugtas na sa land bank, gaugtas ka mo sa land bank, nabudlayan ka mo nga aman anong natabo ibaluon tayo na karon. Kaya pasiplatan man nato na itong sini showbiz industry, ang bata bala ni Madonna na anong ginhimo iya sa Met Kayla kay tinakaswa awards ni Madonna, di ba? At si Agaw Eksena gito siya. Kung ano na karong bantayan bala. Hindi man ko kapati kasi sa ila wala man na ang sa ila natural nila na iya. Happy sila sa nahimo nila so biit, pero sa mga mata ng iban hindi maayo. Kaya ano naman nga impormasyon na ma-share natin sa ating mga palangga ng mga tagpalamati siya niya hapon Tito Wilma. Arao sa mga parbalo kita kalabanan subong nga work from home, maara lang dira sa balay, mapilitan kagid panghimo sa sulod sang balay. Di ko way kamaanan, tamad-tamad, di ko mapatamad-tamad ka ano man tabo ara may share si Tito We sa inyo karon, no? Para hindi ka magbatad sang katamad sa mga outsource nga mga hilimusong sa sulod sang balay ang himuon taman para mainganyo ka mo, no? Kag syempre ato man ginabantayan ang tagsa subject sign para man sa ating tagsa ka horoscope para karon nga adlaw. Kag ang sulat man nga aton pagabasahon sa sininga hapon, ang bana bago na sila nakasal, there's something nga mo na may problema, ibaluon naman natin na karon. Anyway, kadtuan naton ang dalagan sa aton sinipanahon sa karon nga adlaw, ang low pressure area sa gihapon, low pressure area LPA upod ang Intertropical Convergence Zone o kung ITZC amo ini nag-aapekto sa Luzon, Visayas, kag Mindanao, bug-os gid nga pungsod Pilipinas. Base naman sa forecast sang Pag-asa. Kaya ang LPA or low pressure area, ginabulubanta iya nga yara sa 90 kilometro sidlangan, nabagat na sidlangan sang Romblon. Kag siyempre upod man dira ang ITCZ. Sa panghin naman sang Metro Manila, Central Luzon, Calabar Zone, Mimaropa, pati na sa iton sa Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Bangsamoro, Sorsogon, Isabela, Quirino, damo sila ba? Nueva Vizcaya, Benguet, Ifugala, Union, Pangasinan, kay Camarines Norte. Magalumon ang kalangitan. Dala na tada, di ba? May mga lapta-lapta man nga mga pag-ulan kag pagpanag-uob sa nagkalain-lain man nga bahin sa lugar nga ato na mensyonar, dulot naman sang ITZC kag LPA
na may mga posibilidad man ang ibang lugar dira maka-experience man sa mga pagbaha-baha na landslide na hindi kami ara man panalagsa nga pagbubo sa mabaskog nga ulan mo. Kagang ibang pagignawain sa itong tungsod maara man paghulugalom, tugtog magalumon, may ara man isolated na rain showers, sungod sa gihapon sang IPCZ kay localized thunderstorms na kag diri sa iton sa Western Visayas, Negros Occidental, Bacolod City, as mentioned ni Tita Wena de la Kita, of course, no? Magalumo na itong kalangitan ni mga lapta-lapta man nga mga ulan, pagpanaguo, bangod sang IPCZ kag low pressure area. Ang dapyo naman sa hangin, Tita Wena, yes, ang direksyon kang dapyo sang hangin nga mabatyagan naton diri sa isla ng Negros, halin sa naaminhan panakatundan. Ang ato naman baybayon, okay lang, no? Makana indapyo sang balod, sang mga kabaluran dira sa may baybayon. Okay? Taob Tita Wilma, kainat sa agalas si Ate Jess ang taob. Ang hunas naman, alas 4 sa siniya nga hapon. At si Haring Adlaw kainga nagbutlak alas 5:33, kag magatunod naman alas 5:44 sini nga hapon. Temperatura, mabatyagan ta subong mga 29 degrees Celsius. Ha? Pero ang temperature range naton sa isla ng Negros, 24 to 30 degrees Celsius. Ina ang aton update sa dalagan sa panahon sa kutubman sa malabutan sa atong pagpangalagad sa sini nga hapon sa mga may pamilya yung ato sa mga malayong lugar sa ibang mga pungsod, at least kampante sila nga amo lang ina ang experience sila tong subong iyang adlaw nga temperature nga nga dalagan sa panahon, no? Salamat kita wala weather system na kita nga gina-experience sa karon. So sa malabutan sa atong pagpangalagad karon nga hapon, sarambal na naton dara sa mga kaiting naton nga kaislahanan sa isla sang Panay, Guimaras, Bohol. Yes, malabutan naton dara sa Palawan, sa Romblon mayong hapon da siliwat kay salamat din. Ang update naton sa COVID-19, hindi kaya na-mention to bala. Yung mga COVID patients pwede makaboto, di ba? Sa adlaw sang eleksyon mo nang ginambag sa Comelec, pero kung ang Department of Health, ang pamangkuton, ang DOH, hindi sila magpasugot na pabutuhon sa gwa sang ilang mga balay o kung kundiin man sila iya napahamtang. Ining mga COVID-19 positive sa adlaw mismo sang pinili ay sa 2022 na inatuhay man sa una nga ginadusto sang Comelec at sa national elections. Kay una man to ganing ginhambal ni Comelec Chair Sharif Abbas nga panugutan nila nga magboto ang mga positive sa virus sa mga sa mga ila designated nga mga special nga mga lugar kay iseparar nga isolation centers sa tagsaya ka mga polling center sa Mayo 9, 2022 nga pinili ay na kay siling gani ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, siling niya kainam sa isa ka briefing, siling niya kabalugid kita nga ang positibo nga tawo kung magwa sa ilang kwarto o kung sa ilang lugar, pwede sila nga makalaton sa iban nga tawo. So tani, bala sila niya, tani Comelec, yung tumod yung ginang Comelec, tani Comelec. Dapat may alternative way of having these elections for these COVID-positive patients. Nangisa, lain nga pamaagi. Kaya basi pwede man lang, suno sa iya, no? Basi pwede man lang virtual na lang, digital na lang, or through SMS text, di ba? Ang pagbuto nila, kung makahimo, no? Sang amo sina nga proseso, tungod si ang Department of Health, di man niya, wala nagarekomendar nga mga COVID-positive patients magagwa sa mga isolation area. Sa amo sina klase sa mga activities. Kaya nga, makaano gid sila ya, may ara gid sila ya form of transmission. Nga makaabot sila, may ara gid sila nga posibilidad nga makalaton kag maka-infect sa iban nga tawo. Kaya mo na nga wala nila gina-rekomendar. Nakabase man sa iya ang pagsulundan sang Comelec sa Omnibus Guidelines and Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o kung IATF, no, DOH. Kaya mo na, pero hanggang ni kung pwede pa lang, hita na lang alternative way, no?
para nga makabutoy ni mga COVID positive patients ang hambal ni Vergere. Si amo na alang taong taang dalagan sina ang mga may mga pagbago, mga reactions, bala, kung anong dapat himuon, istoryahan na lang isang Comelec kag Department of Health. Plus nila, dako na naman dapat nila himuon. Pero sa piyat naman nga bahin ba ang aton nga mga pensyonado sa karon, sila na kaadlaw, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, 4 na kaadlaw, nga hindi sila maka-withdraw, hindi sila makabayad online, ining may mga account sa Land Bank of the Philippines, amo man ang mga nagakuha sang ayuda sa idalom sang 4Ps, kag ang mga pensioner na nag-retire iya sa mga ahensya sang gobyerno. Kaya nga, sang Martes, September 4, nagpagawa announcement ang Land Bank na hindi magamit ang ila ATM kag ang ila e-banking tungod nga patigayong sila sang emergency maintenance kag nagapangayo sila paghango, pag-insindi, kag pasensya sa mga maapektuhan. Galing, ang reaksyon naman, wala sila sang may ginhatag o gintalana nga oras o kung adlaw no ang Land Bank kung saan nila mabalik ang serbisyo na. Kaya magluwas niya sa mga pensyonado nga ini kag nagakuha sang ayuda sa gobyerno. Si may mga kliyente man abing Land Bank. Amo ina ang ila ginareklamo sa karon. Ginakuha ko ni kay kadamo kita sa mga 4Ps nga mga palangga, mga tagpalamati, mga pensyonado, na mga na-retired na mga government employees, dira na sila nagakuha si apektado sila, nag-react sila. Kag yes ina lang tawe no, kag ang pasiplat naton bala sa showbiz industry, ang bata niya ni Madonna, iyan ni ngalan si Lourdes Leon. Very proud din siya. Kaya nag-upod siya kay Madonna sa Met Gala mo. Proud din siya. Naging pakita ang iya sa ni armpit, ang iya bala ilok. Din pakita niya, sinungalan niya itawe, si Lourdes Leon. Din pakita iya gidya ang hair o kung ang buhok sa iyang ilok. Kung saan doon pala balahibo sa iya ilok. Wala din siya sila nga nabalaka, wala din siya sila nga nahadlok o whatever. Basta din pasaka ilang yung iya nga kamot. Ang iya butkon, pasaka iya. Kag daw makita, mabasa bala sa iya itura na daw ginapabugal gid niya nga makita niya nga wala ma-shaven nga ilok o unshaven armpits. Ang iya pa nasuksok bala inang glittering fuchsia ang color nga Moschino in sound nga design ni Jeremy Scott nga isa ka bikini halter top. Buti nga magsiling ka gani nga bikini halter top ang daw ginasabit lang na din sa imuli og ang iya sini nga pagkatapos ang dughan mo lang susong lang ginatabunan tapos paidalom na daw amo sina siya ka kay halter mo na kag matching skirt covered in sequin embellishment. Sinangin ang statement ni Lourdes pakita niya ang iya armpit, ang iya ilok, kag ang iya sining balahibo sa ilok. So sila niya nang agaw siya, nila nang agaw siya eksena sa mga fashionista sa gabi mismo na sang Met Gala. Kaya ang nami pag niya kay Lourdes ay wala siya bala pakialam na wala siya yung pakialam sa ihambal sa iba niya tao. Basta sa iya, himo niya lang gusto niya. Kasi sila niya, ako na niya kaugalingon, I can do what I want. Sila niya. But silang reaction naman sa iba niya mga netizens, baho. Bata gid siya tuod ni. Bata gid siya tuod ni Madonna. Napanugli gid niya ni Lourdes. Ina nga abilidad sa iya iloy, nga wala balak kiber. Kag hindi man hungod nga maka-eksena para ma-express niya, mapakita niya yung sa ni kaugalingon. Ang hambali na, I saw how popular girls have to behave to get the boys niya. I knew I couldn't fit into that, so I decided to do the opposite. I refused to wear makeup. Why say na makeup? To have a hairstyle. Mula na, why siya na makeup? Wala siya nagsiling pabungga pa sa iya hair.
actually niya galing si wala lang siya nagpa-shade sang iya nga ilok. Niya may ara gi ko balahibuhon nga ilok. Amo na ang pag sa iya pag interview sa iya. Ay oo. Titungod sinang iya bala pinasahi iya nga personality. Na nakuha ni Lourdes Leon nga bata ni Madonna para sa bagong sa fashion campaign for Marc Jacobs. Siging kuha ni siya. Kaya makita man sa campaign, ang iya sa nga balahibo sa ilok. Pero budo bugal ya payabala para sa iya. So, biit, masilin ano nilabot nila kay Akon man ni. Piniyara iya nga kasaho, sinakagnaanad na sina okay lang sa ila. Pero may ara naman iya nga daw ka awkward bala nga hindi nami nga ang babae may balahibo sa ilok. Di ba? Iban nga ginagabot ina na iban si ginashiba na lang nila kapinto kung balahibuhon ka or balbon ka. Okay. Ina lang chika ni Tawe sa inyo subong hapon. Alas dos Action Radio Philippine Standard Time. Yes, Tito Wilma. Ang ato na mga kauturan dira bala nga nagkikinan sa mga press ka mga matahom nga bulak o ara lang sa Bacolod. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021.
ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol. Okay, manamiyaw tanay sa ito mga palangga mga tagpalamati nga ara sa may ara sa yes, sa nagaupod sa ito online. Yes. Bariyuga Ray, mayong hapon Tita Wilma. Salamat tig mayong hapon sa imo, na. At Kim Eriman, mayong hapon Tito We. Ay ara man si Ma'am Star Mayo. She's the same as her Mama Madonna, hairy armpits. Hairy armpits. Na wala hibilias. Ma'am, amunan panubli ang abilidad ni Madonna. Ma'am Lanir Hero Miano, stay safe. Thank you. Mayong hapon, Tita Wilma, kag kay Mr. Bebo Villasor, Star Mayo and Doc Mike Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Melili Uligo, Michael Jun Season, and all my family sa Barangay Pandano DSB from Arizona, USA. Thank you, Kid Chinky Dilagdon. Nag-upload man sa itong live si Rod Simon. Rod, good afternoon. Stay safe man and healthy. Ikaw dira. Mayong hapon lang sa ilan ni Sir Noel Amar, Ma'am Jean, also Sir Ma'am Leda Zamora, Yamagishi, kag Mr. Malili Oligo, from Sir Alex Montesa. Oh wow, Jen Acosta, kamusta na ikaw? Ha? Thank you, gid sa pag-upod mo kay Tito We, subong nga hapon. Thank you for updating us, Tito Wilma, Faith Borromeo Antipasado. Thank you man, ma'am. Ana Sinoro, salamat gid, no? Tawe gaulan diya sa La Carlota. Huwa mo gina girl, no? Kinakita sa maulanon nga panahon kay ina tungod man sa ITCZ. Mayong hapon Tito We, watching live from San Gabriel, Makabibi, Pampanga. Baha man Japon diri sa amon. Perting inyo lugar da yan, no? Wala untat ang baha. Yes, Ana Sinoro, mayong hapon man sa imo. Melili Uligo, Liog Tamyaw, Vanessa Star Mayo, Chinkiria Lagdunawal Amar, and Alex Montesa. Thank you, Gid. It's party time. Yes, Sir Alex. Thank you, thank you. Yes, sir. Tita We, palihog lang ko patamyaw sa ila ni Ma'am Star. Okay, from Rochester. Sorry, with Doc Matt Mayo, with sang Rochester, Minnesota, USA. Upod man kay Ma'am Chinkiria Lagdunawal. Thank you, Gid sa liwat. Jeski Nufable, yes, mayong hapon. Tagadiin ka, Ma'am Nufable. Baka mo kayo interesado sa tawa. Mayong hapon lang da. Thank you, kid. Mayong hapon lang sa imo, Sir Alex Montesa and Tony Bonilla. Thank you, kid. Ma'am Elizabeth Maleka Gamala. Good afternoon, Ma'am Wilma. Monitor via transistor radio. Please greet Mariel Chua on her birthday today of Purok Santa Ana, Barangay 31. Thanks a lot. Stay safe always. God bless us all. Yes, thank you man, Ma'am. Ikaw man. Hello, na? Yes, thank you, good Ma'am Elizabeth. Karutia, Susana, mayong hapon Tito We. Kaya sa tanan nga nagapamati, ga-monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon. Okay. Mayong hapon kay President Dennis Richard Tibor Roma. Siling ni Mileli Uligo. Presidente yung gali si Sir Dennis Richard Tibor Roma. Yes, Nolinda, Auditor Lapos, mayong hapon, ma'am. Okay, God bless. Yes,
Si Inday Mel Robles Morales, nag-open man sa atin online from USA. Thank you, kid. Ada man si Vincent Chavez. Good afternoon. Salamat, kid. Kag, monitoring, tawe. Watching sa Bunny Cafe, Tangob, Melili Oligo. Yes. Homalumina, good afternoon. Salamat man sa imo. Nini Fe Campaniel and Melilio. Okay. Tita Nini Campaniel, good afternoon sa inyo. Danadamik baby girl sa inyo. Tanan kay Nick. Yes, thank you, kid. Okay. Relax lang ka muda. Balikan lang na kami ni Tita Way ang dugang natin ng mga greetings. Okay. Sinigabahin si Tita Wilma
magabasa na sang aton sula. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ang basahon ni Tito Wilma subong mensahe o istorya sa iya kabuhi, problema nga iya ginaangkon, ginpadala sa bana. Bana, nagapatawag kay Ringo. Ringo. Ang yasa ni account ni lapit-lapit lang pero hindi man na. O, lapit-lapit lang sa iyo siningalan. But anyway, ang mensahe ni Ringo sa This Is My Life, nagasiling, Dear Tita Wilma, ako gali si Ringo, hindi po ni tuod nga ngalan. Mayong hapon lang sa imo, kag sa tanan nga mga taga-Action Radio. Ginpadala ko man ining istorya sa kabuhi ko, kag problema ko man subong. Natungod sa akon kaugalingon. May asawa na ako. Pero, Tita Wilma, malipayon ako sang una, sang nobya ko pa lang. Ang asawa ko, na si Cheryl. Makita ko kag mabatsyagan ko, nga love gid niya ako. Pareho kami nga nag-college, sang una, nagpareho ang among kurso. Nursing, graduate kami nga duha. Wala ako problema kung kwarta ang hambalan. Tungod, may kaya ang nobya ko. Naga-enjoy kami sa among college life. Gimik lang, kag termi lang kami nag-date. Pero, nagahalong ako. Kaya hindi siya gusto na magbusong dayon. Naghulat din lang ako, Tita Wilma, nga makagraduate kami para nga makapakasal kami nga duha ni Cheryl. Tanan nga preparasyon, galasuhon, amon gid ginhandaan nga duha. Happy kami sa among preparation. Ako na ang pinakamalipayong sangtiun nga ato. Nga bisan paano, nadayon ang amon handom nga kasal nga duha. Tigado, pero natagaan sabat ang tanan. Laban na gasto, si Cheryl, ang iya pamilya. May naamot man ako, tita, galing hindi lang dako gid. Hindi man magpasugot ang ginikanan ko nga wala kami sang ma-share sa mga galasuhon. Maayo lang kay General man ang amon maninay nga isa ka counselor diri sa amon lugar. Abi mo ta, iya sa latyan ang gingamit namon sang ginkasal kami, kag nakibot ako nga pagkatapos taghambal siya nga irigalo niya sa amon. Maayo man abi ang ila pangabuhi. Nangin maayo ang pag-updanay namon ni Cheryl bilang mag-asawa. Siya nakapasar sa board exam. Galing ako, wala. Halin sa to, dinadulaan ko sang paglaong, tita. Kay feeling ko daw, asawa ko na lang ang ginabubuan sang blessing ni Lord.
hindi ko mabaton na nagasalig lang ako sa iya. Subong ta, ato siya sa abroad nagatrabaho bilang nurse. Antes nag-pandemic, hambal niya sa akon, hindi ako mag-worry. Tungod himuon niya ang tanan para makaopdanay kami dito. Subong nagalibog ang ulo ko kung anong himuon ko. Hindi ko kabalukan pala, pasugtan ko na lang siya na maging happy. Kag, mangita naman ako kung para sa akon. Ano naman? Ito, Wilma, mamati lang ako sa imo panugdaon sa akon kag-advice. Salamat gid sa pagbasa. Ringo. Okay. Ringo. Salamat kag mayong hapon sa imo. Gayong si Tita We. Gayong si Tita We sa imo. Amoy, kung para sa akon, hindi ka na mag-u nga mga sitwasyon balaring paamo ka na. Hindi ka na mabag-u sa amo na nga mga sitwasyon. Kay ti subong niya sa pagpangabuhi, duha nang gapangita kulang pa, di ba? Babae kag lalaki, mama kag papa, asawa kag bana nagatrabaho para sa pamilya. Especially sa inyo, nga nagatukod pa lang kamo sa pamilya, ay nangin happy. Ikaw sa pagkasal, the dream come true ang inyo nga kasal. Pagkatapos yung madulaan kapag laom, hindi ka magpadala dira. Why pa balaga, panugod pa lang kamo bala sa inyo pagpangabuhi. Pasalamat ka na amo sina nga klase sang babae na pangsawa mo. Mas suwarte ikaw kay Cheryl. Kundiin pa nga, damat-amat na nami ang dalagan sang kabuhi ninyo nga mag-asawa. Pagkatapos, siya inspired sa pagtrabaho. Damo na siya siguro yung napaminsa si Cheryl para sa inyo pala abuton. Ikaw iya, nagalaghap ka man, nagapangita ka man, tangkon ano nga rason para nga maguba ang inyo relasyon ay totoo. Hindi yan na. Mo na ba na? Abi mo bala ining tutoringo, dapat magpasalamat ka. Magpasalamat ka kay Cheryl, magpasalamat ka sa mahal nga Diyos sa imo sitwasyon subong. Kung nagakadulaan ka sang paglaom, tungod wala ka trabaho, kung nadulaan ka sang paglaom, tungod wala ka kapasar as a boy during that time, hindi ka madulaan sang paglaom. Kadamo pa sa mga oportunidad na mag-aabot sa kabuhi. Salig lang. Kapit lang. Ang mga perminambal ko, di ba? Hindi ka magpasugot nga bulagon mo ang kaayuhan, ang kadalagan, ang success ang asawa mo. Hindi mo pagpabulagon ang kaayuhan, kagkalipay, nga gina-experience siya sang asawa mo subong at iong dito sa iban na pungsod. Very inspired si Cheryl. Very happy si Cheryl. Kasi since mga estudyante, kamo na yung daan. So, buti nung damo na kamo mga plano ninyo para sa future ninyo. Hindi na to, dulaan na bala mga negative thoughts sa imo, mga negative ideas sa imo. Abi, kung ipinsar mo na lang, amo na, ari ka na lang, di bala sa mga, sa mga maayo, mga good thoughts, mga positive thoughts na mga bala. Butang mo sa pinsan mo, kung mangita ko paagi nga maglayo ay kami kitidola man ang kuya pulo sa iya, si nami man na para sa imo. Kung di guba mo ang iya mga handom, imbis na pabakuron mo to siya, imbis na tagaan mo siya, dugang nga paglaom kag dugang nga kalipay, gubon mo ang ara sa mga pensen. Kaya siya man mismo siya man mismo ang nagambal na mangita man siya paagi sa pagtingin na ito. Kung wala gani, guro pandemic, siguro ato ka na to, di ba? Kasi sa lugar nga iya naging kantuan, wala ko lang mention man, sa iya na nga lugar nga iya natrabahuan, ay pwede yan na makuha ang iya nga pamilya, bana niya, asawa niya, kagabataan niya, pwede na iya. Subong since pandemic, medyo may kabudlayan lang
Hindi paglugmo ka ang kaugalingon mo sa sitwasyon sa karon. Ha? Pangita ka na abala sa mga bagay nga makalingaw sa imo, mga bagay nga makabulig sa imo in some other way. Na bisan pa ano, papakita mo man kay Cheryl, kay sa ginikanan ni Cheryl, nga nagahimakas ka man, nga wala ka lang nagahulat sang kung ano, nga may pamaagi ka man para nga maka-income ka bisan pa ano. Amo na iya to. Hindi nga mahaambal ka na lang. Do pariyo ba lang ending sa imo, bala sulat, bala nga ihatag mo yung iya kahiwayan. Pagkatapos ikaw, pangitao mo na may imo kalipayan, dali hindi. Kay subong nga malipayon si Cheryl, inspired si Cheryl, supportahan mo na. Nga mangin happy ka man, kag mangin inspired ka man, para nga mangin maayo ang inyo tukuron nga pamilya para sa palaabot. So, mag-pray ka. Tawag si Lord para sa inyo. Upda si Lord sa imo gina-experience sa karon, na upda ang mahal nga Dios sa imo sa buhi para matagaan ikaw inspirasyon, para matagaan ikaw sa mga maayong mga dulong-dumon. Hindi pagtaga gamay lang din nga ligwa si taning sa imo dughan kag sa imo paminsaron, kay amo ina makaguba kag makarumpag sa mga plano ninyo sa palaabuton ni Cheryl. Bisan paano siguro may nakuha ka man sa ginambali ito, Wilma, pakabakod ka. Pakabakod ka sa kinanglan mangin inspired ikaw, kag mangin inspirasyon ikaw, kag imo asawa, nagsakripisyo palayo para sa inyo pamilya sa palaaboton. Gets mo na to, paamo ka na bala, pakabakod ka lang. So inala matugda ni Tito Wilma, kag siyempre man sa iton man mga palangga dira nga mga pagpalamati kung kamo may gusto i-share the results of my life, mga istorya ninyo sa kabuhi, hindi ninyo malipatan, nakatag sa inyo leksyon o nakatag sa inyo problema, pwede niyo ma-share diri. Ha? Tinguan man ni Tito Wilma, mag-share man ako sa akong sini. Nahangpan sa akong advice sa inyo, nasabihin, bisan pa ano, mabinag-binag bala ninyo ang sitwasyon. Nga kamo mismo sa kaugalingon, makahimo ang pinakamaayo pag effective na solusyon sa inyong problema. Ha? So mag-share man kamo sa inyo mga experiences during pandemic, ina makahatag man inspirasyon sa iba natin ng mga kauduran. Magamit man nila pala na palahinandigan adlaw-adlaw. Kaya amo ning aton kabuhi mo, di ba? Amo ining aton kabuhi ang programa nga ini ang aton kabuhi. So ano man ang imo gina-experience sa imo kabuhi, welcome gid na nga ipaambit mo diri sa programa This Is My Life. Isulat, padala diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Street, Bacolod City. Hindi gani ara, pinakamahapos basta may data ka, may internet connection ka mo dira, may Facebook account ka, pwede mo ma-share kay Tito Wilma. Paagi man sa atong personal iya nga Facebook account. So itaon mo lang da, Wilma Antutina Sugaton. Diba? Click mo lang da, send message. Yes, bisan hindi ka friends, click mo lang na send message, kay i-type mo lang, pwede mo may ihinago imo ngalan. Diba? Ang lugar, kung gusto mo, yes, pwede din. Kasi na-protectionan na nila ni Tito Wilma. Hindi man na mag-appear sa imo wall, hindi man na mag-appear sa wall ni Tito Wilma, kundi sa messenger naton. Okay? Amo lang na iya ka-simple. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 2:29 na. Relax lang ka mo dira para sa masunod naton nga i-share sa inyo. For your information, mahatag sa pila ka mga tips para hindi kapag atakiyong sang katamad mo sa pagpanghimos sa sulod sang balay mo, especially sa karon nga panahon sa pandemic. Ha? Balik si Tita Wilma, pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercial. Okay, manamiyaw liwat si Tita We, na sa itong dira mga kauturan nga nagapot sa iton sa Facebook Live. Yes, Tito Wilma. Martin Aliling, mayong hapon. Ada siya. Tia Kim Eriman, yes. Maria Corazon Gumban, good afternoon, Tita Wilma. Tita We, watching from Bago City. Sa mga taga-Bago, dira mayong hapon lang. Mayong hapon sa mga taga-Bago. Ada sa Nining Mugard, dira mayong hapon. Yes, Action Tito We, ari naman kami, nag-monitor sa may Salin Homes. Ari kami Rico.
Lydia kag Jennifer Hormigos via Rager kami kag FB kami gapamati pa birthday ba along Tito ha, and God bless you and your family ito okay likewise sa inyo man tag sa kapamilya ha? Kay kagawad timay kag Moret Lubaton sa Mambulak silay ka monitor gitawe yes alinin na kay Melili Oligo na kay Ella na tibuok ikina mayong hapon dito Wilma kag sa mga staff sang Action Radio. Tita We, good PM, greet ko lang si Tay Joe, happy birthday. Birthday ni Tatay Joe. So, buong Tatay Joe, happy birthday. Halin kay Vincent Chavez or kay Tukoy, halin man sa kapamilya, no? Halin sa kapamilya, manda sa Babra kay Baita. Tita We, good PM, kids sa imo, stay safe. Yes, thanks, good year, no? Salamat, kid. Adi, paginaligid lang, no? Sa ilo tabas piyak tawe. Okay. Elizur Likayan, good PM. Salamat kid. Salamat kid. Yes kay at tapos na to si Martin Aliling nag-greet na to ni Tawe gina. Zaraya magishikag. Yes, good afternoon man dira sa imo. And of course, Jeskin Ofable, yes, good afternoon man. Kag Tito Wilma kay Ella, kay Elizar, no? Kay Elizar Likayan, mayong hapon, kag magluwasin na Tito We, ara man siya. Maria Corazon, Gumban, Martin Gonzalez, good afternoon, kag kay Roslyn Colinco, Valdissimo, Baby Zel Rubio Santillan, good afternoon. Yes, kay Felipe Alonso Gaytutuken, good afternoon. Julie Militado Patrimonio, kay Kim Hulong, yun. Okay, Menchi. Bungkal Apaw, salamat man sa inyo. Yes, Christy, kamusta na ikaw mayong hapon man? Marie Jo Olivar, salamat kin. Enough lang na anay. Balikan naman ka mo Cardi Tito Wilma. Relax lang kin.
makadasig sa nga iton oras. Kadto kita sa iton FYI no, para sa iton for your information. Sa labal na ni Tito Wilma, i-share ko sa inyo subungan, hindi naman pagkaon, hindi naman pati sa ikayong, hindi sa kayong lawas, or ano man yung mga impormasyon, subong pati naman sa mga hilogahong sulod balay di, ha? Kasi kabalo kita subong, pandemic, may ara na lang sa balay, abaw, ang iban, ara work from home, kagkadamo gitsang mga ara iya work from home sa karon. Nami, di man nga, ra ka lang sa balay, permi mo, di ba? Pero masiling ka ang ibang nga sa balay na mga wala na obra, iban naga-work from home, o iba na mo mga caretaker sa ila dira mga kabataan sa mga young ones. Ang pamangkot lang da, kung pag tinira mo sa inyo balay-bala, wala ka na anad sa pagpaninlo, so away ka bala na anad sa mga ulo-brown sa sulod sa balay, amo gina, ay, kabudlay gid, no? Kag, let's say, kung damo dahil limuson, doon nagalibog ang ulo mo, kung din ko ni masugod, anong himuon ko ni man, may pila kita ka, i-share sa inyo para hindi ko kabalo kung hindi ko masugod ng tamaran, kumayo pa nga ano na lang ko na, di ba? Kinanglan, kaugalingon natin, i-motivate natin. Ha? Kinanglan, i-motivate natin kaugalingon, gamito natin mga kamot, gamito natin ang mga tiil kag tuhod, ano man nga bahin sa itong lawas, nga makahulag kita para nga matapos, o hindi naman necessarily matapos tawi, para maumpisahan naton kag may makita kita nga mihura nga may naobra kita sa sulod sa atong balay. Ariho, pwede ka man, pwede mo palantaw sa close friend mo nga neighbor mo para makita Manila kung paano ka manglimpyos ka galingon mo nga balay, kung paano ka maghipid sa mga linapta mo, kay tisay na kamay nga pamaagi na para ma-motivate mo kaugalingon mo sa pagpanghimos. Ay, amo na gali, ko yung kung mga sapatos na mga sinilas na ara lang nagalantalo kay mas manami gali nga na-organize. Ihemplo lang ina, di ba? Ang imo na bala nga mga trapo na, amo na, inang mga libro sa kabataan bala, amo niya, wala. May mga makuha ka suggestion. Sa inang mga neighbor, mga close sa imo, kag ara, balas permi sa ila balay, kag mahipid, mahingos sa ila siniiya, kaugalingon. Hindi gani, may internet ka da, di ba? Social media, search ka da, pangita ka da mga pictures sa sulod sa balay, sa mga website, di ba? Makita mo da mga matinlo nga balay, mahipin nga balay na may ara dila mga magazine, sa television, nga mga home shows, para nga ma-inspire ka man bala, para nga ma-inspire, kanami, no? Although nga hindi dalag ko nga mga balay nga mga at least may idea ka lang kung paano mo i-organize ang tanan na. Dapat may ara ka man bala upod sa inyo balay nga mahipid kag organize, pwede ka man mangayo bulig sa tupad nyo da sa pangayo bulig sa tupad nyo da sa pagpaninlo, di ba? May ara gani patinlo sa ila balay twice a week or once a week kay subong nga pandemic hindi na mapakato sa ila balay kay nahadlok. Nahadlok na kay basi bala no, hindi bala kinahanglan ti para sa mga kapamilya nyo, request ka bumigi ko bida, paano ni man mo ang tudluan na inat na siya nga tudluan, makakuha ka lang ideya kung paano ikaw makapanilo sa inyo balay. Kinahanglan may upod ka man, kung may upo, may ara man nga, kung may sarang-sarang ka man, kag masarangan mo magbayad sa helper, kuha ka na mapisan ni helper bala para nga kung ano yung obray na panilagan mo, makasunod ka man na kag makita mo nga mabuhin-buhinan ang kadamoon sa imo mga hilimuson, ma-inspired ka pa, kay kanami siya mag-obra, iya mo nagali, amo na, ma-enjoy ka pa, may upod ka pa sa pagpanilo, di ba? May ara na iya, makatudlo sa imo, kag makagiya sa imo kung anong mga dapat mo himuon. Kaya sa amat-amat lang maanad ka na, may-use ka na, kasi tapos niya, pagpamana mo, tapos eskwela, pagpamana mo, kapamilya ka, work ka lang sa balay, do wala ka hinalungo. Kasi subong ang siyon, kasi work from home ikaw, o kung ara ka sa inyo balay, wag ka na trabaho, tunan mo ina. Kaging saron mo gid, na may dako nga benepisyo ang pagpaninlo sa balay. Kaya nga, kung nagapaninlo ikaw, di ba,
tulag ang tanan, kamot mo, di ba? Batiis mo, tanan-tanan nagahulag. It's a form of exercise, di ba? Botsi nga nung gina-exercise mo ang kaugalingon mo. Abi mo ang papanilo sa balay, masiling pagpabudlay lang sa imo, pakapoy-kapoy lang sa imo. Yes, tuod, sugiran ta kamo, do sila yaw lakabalo. Sa mga nanay nga mga pareho ko, di ba? Kung ara ka lang sa balay, intindihan mo lang hilimuson kay trabaho sulod sa balay, way katapusan, di ba? Kaya sugod ka isa, duha, tatlo, ay kapasikapat kay kailang imang ginhalinan mo, hilimuson naman. Di kung gusto mo na tapuson tanan, hindi na mo na matapos. Kung di ko na malabutan lang nimo sa pagpanghimos dira, balik doon mo ang mga natapusan mo, kanami itang pamatyagan mo, di ba mga iloy? Di ba mga ginasaligan sa sulod sa balay, mga tita-titos, dira? Bisa na mga papa gani, ang mga tatay nga mga mahipid, kag mauti sa sulod sa balay, nami na yabatyagon. Kag abi mo sila nga, kabudlay, hindi ko matapos-tapos ang trabaho ko nga, may nag-pressure sa imo, nga tapuso mo kita na nga obra sa sulod sa balay, adlaw-adlaw, hindi man. Ang unahon mo lang, ang kinanglan, unahon ginapermi. Pagkatapos ay ng mga wala pa dira nga panarapuan, kung ano lang, kwarto da general cleaning mo, ano mo na siya, itagaan mo na siya time, na sa adlaw nga amo na akong obrahon. Ang cabinet nga amo na, samo ko ng adlaw obrahon. Do something nga amo na bala, amat-amat lang. Pag let's say, kung may maobra ka na nga, medyo kapoy-kapoy ka na, magpahuway ka man, hindi pagpilitan ka o galingon mo, nga kung di matapos, hindi ka magkaon, ay panagwa mo no, di ba? No? Kinagwan kong kapoy, pahuway. Kung ginabudlayan ka nga tapuson mo gid sa sulod sa isa ka adlaw, may buwas pa man. Tandaan mo lang nga ang obra, wala na iya katapusan na. Kag isa pa gid, ariyo instill mo, butang mo sa kaugalingon mo balay ng sarangan ko niya, o mabla, kung ano ba, kaya ko to, nga attitude, kaya ko ni, na, ina nga attitude, positive na siya. Kag, yes, mahimo ko ni, masarangan ko ni, kag kinanglan, mahimo ko ni. Kung sabi makasiling ka sa pinsan, ay, kung kaisa, do kapoy ka na. Paminsaron mo lang na. Paminsaron mo lang na. Pero kung kahulag ng imo mga kamot, pagsugod mo palang, ay, way kakabalo, natapos ko man galit. Di ba? So, instead nga paminsaron mo nga ginabudlayan ka, i-divert mo paminsaron mo nga, himuon ko ni. So, hatag mo daing mo energy, makapaninlo ka, mahimos mo imo sulod balay, matinlo, mahipid, nami ang pamatyagan, matawhay tulukon, kung makita mo nga well-arranged ang tanan, di ba? Nami, di ka mag-andi sa may problema ka pa, pariyan sa bilang ako nag-obra ka, pag-abot mo ko ng pangalingon, himos na pag-abot mo, hipid pang tanan, do katawhay sa pamatyagan mo. Kung tapos na makita mo, gidya resulta, malipayon ikaw. Mga sila nga, ay, kabalo na ko manghimos. Ay, kabalo na ko mag-organize sini. Gamit. Kinanglan, mayara ka mga trapo, mayara ka brush, mayara ka mop, di ba? Hindi, masinibay kami nilang bakang kadamo, dahil himuon trapo nga, pwede malang natin, abi ma-actual na dagna sa salog kagindi nga, hindi tapos himuon, pero hindi sa sulod ng isa kadlaw. Amat-amat lang. Okay? So, inang atong sini, napaambit sa inyo karon nga hapon, alas 2:49 na, Action Radio Philippine Standard Time. Masaylo naman si Tito Wilma sa pagbasa sa mga zodiac sign para sa itong tag-check horoscope karon nga adlaw. Okay? Yes. Sa ato naman horoscope karon nga adlaw, Biyernes, Setyembre 17, Soy 2021. Una-una nay, sa mga celebrator natin, mag-celebrate sa ila birthday today. Now, kay Tatay Joe Dormido, Tatay Joe, happy birthday. Halin man sa imo kapamilya. Kay Miss Jane Candido Hildore, dira sa Sumag, happy birthday to you. No? Stay healthy, stay safe, more blessings, kag enjoy ko may gamay nga preparasyon para sa pamilya, pero kinaglan halong-halong lang. Una-una ito ng zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo, mga natao, Agosto 23, tugtog Setyembre 23. Kung may problema kakaroon nga adlaw Virgo, tinguan mo nga makita mo ang solusyon para dira. Kinanglan,
pahalipayon mo man ang kaugalingon mo para nga mangibabaw ang imo positibo nga pananawan sa imo iya kabuhi. Ano man lang nakasimple. Mas pilion mo man ari ko nga adlaw, pilion mo man ang tawong updan mo karon nga adlaw, kag siguraduhon mo lang nga hindi ka mabutang sa kapahamakan. Virgo nga masuwati mo nga numero 15, 45-26 kag 32, mango orange is your lucky color. Kag Libra, ang mga Libra naman, Setyembre 24 to Oktubre 23, about happy si Libra today, kaya nga ang iya prayer, answered prayer. So maangpon mo gid ang dugang nga determinasyon, kag matuman mo gid, kag maangpon ang imo plano. Mga masuwati mo nga mga numero dyan, si 8, 25, 11, kag 33. Magenta red is your lucky color. Yes, Scorpio, mga Scorpio, Oktubre 24 to Nobyembre 22. Mabatyagan mo gid nga mag-aayong pamatyag mo subong, the full of energy ikaw. Pero inamangkon mo kung may disiplina ikaw physically and spiritually. Amo nang kinahanglan mo. Scorpio, mga masuwati mo naman yung numero, just si 8, 39, kag just si 8. Vanilla brown is your lucky color. Yes, I look ito sa zodiac sign niya Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman ito, Nobyembre 23, to Disyembre 21. Madula ang upang. Hindi para na sa imo kaayuhan bala. Madula or yes, masolusyonan kung ano man problema o kung ano man ang upang sa imo ginaplano. Kaga makatuon ikaw na mangin makatarungan. O silingon ang mga maayo lang kag gusto ang himuon mo. Sagittarius, 26, 17, 45, kag 24, mga masuwati mga numero cyan blue is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, ang mga Capricorn, Disyembre 22, Subtobinero Justin 9, subong adlaw, makita mong epekto sa imo ginhimo. Kung ano man ang mga paghangkat, ato ba nga? Tungod nga, masarangan mo ina, magadaog ka. Salid lang, Capricorn. Masuwati mo man ng mga numero 10, Justy 8, 26, kag 42. Mocha brown is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman ito, Enero 20 to Febrero, Justy 8. Yes, Aquarius na sa imo horoscope, be happy sa resulta sa imo desisyon nga ginhimo. Tungod nga, magapadayon man ang suporta sang tanan sa imo. Masuwati mo nga mga numero si 8, 32, just si 8, kag 48. Citrine yellow is your lucky color. Nabatian natin text sa zodiac sign. Hindi patawi, una nga bahin pala na sa aton horoscope, ganyan relax lang, mabalik pa ko Pagkatapos ang pila pagid ka mga importante, nga mga commercial. O pagkigreet kita tayo Joe Domido. Okay, toto Vincent ato na. Toto Eric, salamat man. Dali lang kay pangitaon ko to di anay. Ariti. Inday Rona Rihida Trava. Naman siya nag-aupod sa etong sa sininga hapon. Salamat gid na. Salamat gid. Silinga ta good PM. Ay, oo. Pangamuyo lang gid na pangamuyo para sa iya man sa iya sini death anniversary. Okay, yes, in the runs, thank you gid kamayong hapon lang na kay Tatay Tederhida no kag kay Shane mayong hapon lang na sa imo halin kay Inday Lizel na kay Gingging Perez, mayong hapon lang Felipe Perez sa may La Carlota. Yes, salamat gid sa imo. Rosemary de la Vega, good afternoon. Tito Wilma, permi gid ka pamati sa imo. Salamat gid. Good afternoon, Tito Wilma. Ari lang kami Japon ni Nana Isabel, ga-monitor sa Victoria's Tito We.
Edilaw, salamat man. Jamel Florendo, salamat sa imo mayong hapon. Salamat Tita We. Yes, salamat kid. Yes. Kag mayong hapon man da Tita We. Sa imo mayong hapon man, paamo ka na bala. Maylin Galero, kay Eboy Sarabia, good afternoon man. Loreto Di Juan Castillo, good afternoon. Kay Fernie Española, stay safe to we. Yes, sa imo man. Rosemary de la Vega, kay Loreto to we. Di na to siya. Loreto Di Juan Castillo, salamat man. Kay Ella, yes, Ella, nandan ko na nagina. Thank you, kid. Maria Corazon, Gumban. Martin Gonzalez, mayong hapon. Kag Baby Zel Rubio Santillan, salamat, kid. No? Kay Kim Cholong Un, ba? The Korean, ba? Jexki, yes. Menchi Bungkal Apayaw, no? Anyway, enough lang na. Thank you, gid ha. Okay. Don't not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Radio Philippine Standard Time in Ponto de Stress, action 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Naton, so tapuson tayo nabili natin ng mga zodiac sign para man sa itong horoscope. Na? Tapos ka naman sa ila, na? Okay, Pisces na kita. Sa mga Pisces, na tao, Pebrero 19, to Marso 20. Batuna kung ano man ang imong sitwasyon sa karon. Pero hindi ka magpadaog dira na daog-daogon ka lang o kung magpadala-dala ikaw sa nabatyagan subong, kinanglan magpabakod ka, magpakabakod ka. Kinanglan magpangamuyo man ikaw, kag dapat araupod man ang pamilya mo para na makabangon ka sa sitwasyon mo. Pisces, 35, 18, 22, 45, mga masuwati mga numero, fire red is your lucky color. Yes, mga awit naman. Ang mga Aries, Marso 21, tugtong Abril 19, ay oo, ilang mga nagapanggarit-garit da sa imo, ilang nagapangintriga da sa imo, hindi pagsapak ka. Kaya nga, anong nagaduso na sa ila? Kasi no? Pabayin lang da sila, basta ikaw mayo ka lang, no? Why kaya sa may pakalain mo sa ila, ang maayo lang. Pero kiningnan alerto ka. Masuwati mo naman yung mga numero 25, 15, 46, and 28. Lilac violet is your lucky color. Yes, sa mga Taurus naman. Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Oy, kinahanglan manin malitayon ikaw karon nga adlaw Taurus. Kaya nga, ang dinakando mo na maangkon karon nga adlaw, maangkon mo din. Pero sunod kay mga horoscope, atipan na ang imo lawa. Tungod amo inang manggan mo. Masuwati mo nga numero 18, 42, 27, tag 30. Sa Team White is your lucky color. Yes, mga Gemini naman, Mayo 21, tugtog Hunyo 21. Gemini, hindi malain, hindi imposible na makaangkon ikaw sa istabling income. Kinangan updan ina sang buhat or aksyon ang imo mga ginapanhandong. Masuwati mo naman nga mga numero 10, 26, 35, kag 41. Emerald green is your lucky color. Tag Cancer,
Ang mga cancer naman, Hulyo 22, tugtog Hulyo 22, pamatii ang imo sini horoscope. Padayon ang imo pagkamapainubuson, ang imo pagkamapainuburon. Kag hindi pagsapaka, hindi pagpatuli ang mga nagapangintriga sa imo. Focus ka lang niya sa imo trabaho. Kag be happy. Cancer, 28, 31, 18, 58, mga masuwati mga numero, ocean blue is your lucky color. Mga Leo, yes, mga Leo, nitaw Hulyo 23, tugtog 22, importante Leo sa imo ang plan of action sa tagsa nga tagsa mo ka trabaho. Nagtandaan mo gid Leo sa si horoscope, time is gold, gani hindi ka na magpabaya-baya pa. Ha? Okay, mga masuwati nga mga numero 38, 31, 45, tag 7. Your lucky color is lavender. So, nabatian natin tag sa zodiac sign para mag-tag sa ka-horoscope sa karon nga hapon. Yes, mayong hapon lang daraan ay dali lang. Kay Maria Teresa Hofelinia, yes, salamat gid na bao pamati sa niya horoscope na Cancer, ga-enjoy. Well, anyway, so sa siningabahin na lang, nasa siningabahin, magpaalam na si Tita Wilma sa itong pagpangalagad sa This Is My Life. Sila na lang tawi. 90 days, December 25, Christmas Day na, and 106 days na lang, New Year na, January 1, 2022. So, magpaalam na ko. Salamat din sa inyo pag-upunta sa inyo ng hapon. Ang ato naman Bible verse of the day from John 15, verse 13. Greater love has no one than this, to lay down one's life for one's friend. Salamat sa liwat. Standby na sa matahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon